Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Ag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom. And Kabombo, we all would like to greet you.
A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Si Ramoncito, nagkakataktak ng balas niya sa obras talamnan. Ari na siya. Nagkapalapit na siya sa akon. Ha? Dali na. Idulong ko na ikaw pabalik sa mansyon. Hindi na kinahanglan Ano? Makasaraman ako nga magbalik dito. Isa pa, nakita ko nga madamo ka pa sang buluhaton diri. Hindi ako gusto nga makaistorbo sa imo. Tugtin lang ako nga idulong ka. Paano galing matabo? Anong buhaton mo kung ara na gali nagabantay sa imo sa hilit-hilit si Padre Silvano? Labaw sa tanan. Hindi istorbo sa ako ng protektahan ka. Malapit na lang kita sa mansyon. Amo matuod. Ba? May nagdulog nga karway sa tubang sang mansyon? Ara. Nagpanaog ang sakay sini. May, Ramoncito? Nga nagdulog ka. Ari nagli siya. Nag-abot na gidman siya. Bay, kagwapo nga lalaki. Sino siya? Siya ang anak ni Don Armando nga lalaki. Si Leonardo. Siya? Gusto ko nga suguran ninyo ang pagpanilo sa bugos nga palibot. Diri sa bugos sa mansyon. Kagang palibot sini. Tugod maabot diri nga akon para nga sawon, kaupon sa iya pamilya. Kag diri sila matinir sa pinakaadlaw. Kag hindi ako gusto nga mahuyan sa ila. May kasadyahan nga hiwaton diri sa Domingo. Dala na pag-anunsyo sa kamon kasal. Ganilaw man ko. Hindi ninyo ako pagpaslawon sa ginamando ko sa inyo. Matahag. Tiyo, Senyor Leonardo. Tinluan namon ang bugos nga mansyon kag ang palibot buwas mismo.
Aga na gali. Kag dapat, mahimos na ako sang temprano. Agod nga makasugod naman kami ni Lucia sang amon bulaton. Nakahibalo ako nga masako na makabulig sa pagpaninlo sa guha. Nalipay ako sa nabatian ko kay Leonardo. Maabot rin palang asawa niya. Ay, makita ko ng iloy niya nga among nagsumpa sang amon pamilya. Ang kinahanglan ko lang, amo nga magpaminsar sang paagi. Kung paano ako makakuha sang iya dugho. Kag matapos na dayon ang akon misyon. Mapabanyo na ako, kag maghimos. Kadtuan ko dayon si Lucia para makatuon na kami. Dire lang kami ni Lucia sa gazebo. Para nga hindi kami makaistorbo sa mga makabulig na nagapaninlo. Hinali ko lang nga nadumduman ang hitabo. Sa magkita ay si Ramoncito kag Leonardo kahapon. Malipayon nga pagbalik, Senyorito Leonardo. Ba? Nga bala nga daw natahap si Ramoncito sa pagpakighambal kay Leonardo. Daw kasubong bala nga napilitan lang siya sa pagbugno diri. At kikapabalagi hapon sa angkon, tungod sang isa kagamay na nga bagay, Ramoncito. Kung gamay nga bagay lang para sa imong balatyago ni Karina. Nagsalamatuod ako sa pagkilala sa imo. Ginakalipay ko nga makita ka kag makilala Senyorito Leonardo. Ako gali si Pedro Maharlika. Ang bago nga manunudlo ni Senyorita Lucia. Bago nga manunudlo ni Lucia? San pa nakuha ang posisyon ngayon na? Mga isa ka semana na Senyorito. Kayo halang pagtrabaho mo, Ginoong Pedro. Tungod sa tion nga makita ko nga wala ka sang nabulig sa utod ko, ako mismo mapahalin sa imo. Okay ka lang? Oo. Masaylo ako nga nasaksihan mong gibuhat ko. May di paghangpanay bala nga nagapatunga sa inyo ni Senyorito Leonardo? Dali na sa sulod. Updan ko ikaw. Panangletara pa sa sulod si Padre Silvano nga naghulat sa imo. Kag sa natabo kahapon, na-picture out ko ang natabo sa ilang nga tatlo. May gusto si Ramoncito kay Karina. Apang si Leonardo naluyagan sini. Samtang si Leonardo naman, ang iya naluyagan, among iya fiancé. Apang, paano natabo nga nangin sila ni Karina kay Leonardo? Ay, suno kay Luther. Wala ako sang buhaton nga mahimo nga makapabagos ng kasaysayan. Apang, paano ko natagna ako nga magbalik sa nakaligad? Agud buligan si Karina kag si Leonardo nga magdayunay? Paano kung kahimuan ko gali nga mangin sila nga duha? Tungod kung hindi sila magdayunay, wala sang future nga nagahulat sa akon. Apang, paano ko natabo ang tanan bisan wala ako sang nahimo o kung hilabdan? Kag kung maghilabot ako, mas ko lang agamuhon ang hitabo. Ay, ano ni man? Hinari lang nga nagsakit ang ulo ko. Ang maayo pa siguro, ang buhaton ko subong, amo nga tun-an-anay sang maayo ang sitwasyon. Patipon ako sa impormasyon. Kag sa tion nga makuha ko na ang tanan ko nga kinahanglanon, dira kang magdesisyon ako kung anong ako nga buhaton. Pedro, tapos na ako. Ay, amo bala?
Lantaw ang ginsulat ko, oh. Abe, bebe? Huh? Very good. Maayong ginbuhat mo, senyorita. Makahibalo ka na magsulat sa abakada. Salamat. Tani, makatapos na sila paninlo, no? Nga man, haw. Mas gusto ko, abi, nga magtuon dito sa sulod sang balay. Subong man ang ining adlaw, senyorita, ah. Buwas, sa sulod naman kita matuon. Tani lang, no? Oh, nga nakasiling kasi na. Basi kung hindi man gihapon kita makatuon dayon, kay maabot ang mga bisita ni Manong. Senyorita, nakilala mo na bala ang palangasaw ni Manong mo? Wala pa. Nakibot man gani ako sa nakahibalo ako. Nga mapakasal na sila sang amo nga babayi. Bing, nga. Bago pa lang gani niya nakilalang babayi nga ina. So nagligad lang nga bulan. Tapos, gulpi lang niya ini nga ipakaslan. Kundi, makakilibot gin man hindi bala. Kung sa bagay. Sige na. Dili na anay kita kutob sa pagtuon, Kay oras na sang pahuway mo. Bantayan mo naman ako hasta nga makatulog ako. Oo. Kay kung hindi ko inapagbuhaton, padayunon mo gihapon ang pagtuon sa mga ginatudlo ko sa imo. Kay nanamian ako mo. Salamat, Salamat gid senyorita kay nalingaw ka na sa pagtuon. Kay nami ka man nga manunudlo mo. Salamat. Dali na. Idulong ko na ikaw sa kwarto mo. Mahamuok ng tulog ni Lucia. Magwa na ako sa kwarto niya. Apang antes sina, dakuon kong pagbukas ng bintana para makasulod ang hangin. Ara, nagasulod ng hangin. Ba? Si Ramoncito kag Leonardo. Nakita ko nga naglakat pa kadto sa likod sang mansyon. Magwa ako dire. Sundon ko sila. Padayonon mo gid bala ang kabuangan mo ngayon, Leonardo? Kung ang kabuangan nga ginatumod mo, among paghanda sa pag-abot sa kahagugma ko. Wala ko sa nakita nga malain dira. Wala ka na gid bala sang konsensya? Wala mo na gid bala ginapaminsar si Karina? Wala ka gid bala nagapanumdum sa mahimo niya nga batyagon sa ginhimo mo nga ini? Nga ba nga gina-intra mo gid si Karina sa pagsugilano naton nga ini? Tubto ba na subong? Ginapamilit mo gihapon nga may natabo sa amon nga duha? Tungod amoy nang matuod. Hindi ako magpati. Nga basta mo na lang nga kalimtan ang tanan nga ginpakig-upura ninyo. Isa'y nakadako nga kabuangan, Ramoncito. Si Karina isa lang kaanak sang albularyo. Nag-aarkila sa duta nga ginapanagihan sa pamilya ko. Kag wala sang rason nga maghigugma ko sa iya. Kag labaw sa tanan, wala siya sang bili para sa akon. Bawi ang ginsiling mo! Kag nga bawion ko, matuod ang ginhambal ko. Nagasubra ka na, Ramoncito, magpakataway ka. Ba? Ginkuha niyang kamot ko nga nagauyat sa braso niya. Kung wala sang bili sa imo si Karina, buot silingon. Wala man sang bili para sa imong pag-abyanay naton. Subong, hindi ka magkabala ka. Tungod sumugod subong adlaw,
Kalimtan ko na nga isa kabis. Ginkabig ko ikaw nga abyan. Mabilin ko na kamo, senyorito. Ba? Ato na si Ramoncito. Sundan ko siya. Okay ka lang? Pasensya ka na sa nakita mo, ha? Kapang may mo ba lang abayaan mo, anay ako? Gusto ko nga mag-isahan nun, eh. Mahimo ko ina nga buhaton. Apang hindi ko ikaw mabayaan sa amo sini nga sitwasyon. Tungod sa nakita ko, mas kinahanglan mo ang kambal. Hindi ka magkabalaka, ah. Dili lang ako. Hulaton ko lang kung saan mo na gusto nga makigambal sa akon. Ay, salamat. Nagtulo ka gid man sa akon. Kung nagayuhom ka sa akon sa ngamusina, hindi ako makaibalo kung anong dapat kong abatyagon. Pero gusto ka. Kinahanglan ko matuod ang kahambal. Kung amo, ipagwa ang tanan niya kalain sang buot mo, ah. Ari lang ako. Handa ako nga mamati kung ano man ang ihambal mo. Kung amo, hingalitan ko na lang ginatanyag mo nga kabuot sa akon. Pero ginapandaman ko ikaw. Malawig-lawig ini nga pagsugilanon. Wala sang problema, ah. Ay, may jutay gali nga problema. Ano ina? Hindi lang tani maglapaw sa isa ka oras ang pagpautwas mo sang kalain mo sang buot, ha? Kay kinahanglan ko pa nga pukawon si Senyorita Lucia, eh. Ate, sige. Ilawan ko nga hindi pagpalawigo ng akong istorya. Kag para nga mangin atag sa imong tanan, masugod ako sa pinaka-primero, gid. Ate, sige, ah. Bahala ka. Nagatrabaho ang akong iloy bilang kabulig sa isa ka asyenda sa Piak nga Banwa. Ilo na siya sang lubos. Namatanan niya nga magtrabaho kag mag-alagad sa iba niya tao. Isa kagabi sina, may mga bisita nga katsila nga asyendero. Nakuha ni nanay ang interes ng isa sa mga katsila. Ginlugos niya si nanay. Kaginbayaan para nga mapatay na lang sa katigbawan. Apang wala magdula sa paglaom si nanay. Nagpakaisok siya. Ang ginhimo niya, nagkamang siya tubtob nga makaabot sa dalan. Sa diin, madali siya nga makita sa mga tao. Kagustuhan man nga naglabay ang karawahe nga ginasakyan ni Doña Blanca. Sang makita niya si nanay, ginbuligan niya ini. Didto kag naluwas ang kabuhi ni nanay. Kag sang mag-ayo na sang dalayon si nanay, gintanyagan siya sang trabaho ni Doña Blanca. Kag tungod nga wala siya sang iba niya kadtuan, ginbaton ato ni nanay. Magabian sa dagarinyos pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio